dan ang mabatyagan sa Isla Sang Negros. Ang baybayon amangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalod. Kabay pa, bisan paano, maayo lang ang panahon, bla, kung kaisa kay kunami ang panahon na daw medyo manaya-nayaman ang aton pag-sinalayo. Ariglado, galuto na kamo pamahaw na si Ihado Richard Binos kag si Ihada Tuto, ano dang minonyo, porte di sila magluto, porte kanamit, kon magluto. Morning da, sa Barangay 4. Dira kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na niya. Si Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sa LTO, kamusta na? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Dr. Raul Alibo, gagaladlad ganada sa baligya mo pamahaw. Kay Roy Barido, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na niya. Kamusta? Kay Pare Erning Hurilya, gabugtaw na si Pare Erning. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Marvin C. Good morning. Kamusta ka muna? Kanini Pato sa Burgos, galibot-libot Canada. Kay Junjun Agustin and family sa Kawayan, good morning lang. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kakagahon. Nami niya kon kaisabla, nga gatulutamyaw kita, tagsa kakagahon, plus pipila ka mga balita, nga idulong naton sa aton sini, mga tagpalamati. Nagdangat na sa 66,922 kaaktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 892. Nadugangan ang Iloilo, probinsya sang Iloilo, 268. Bag-o nga kaso sang COVID-19, ginsundan sang Negros Occidental, 207. Bacolod, 155. Iloilo City, 102. Aklan, 86. Capiz, 45. Antique, 20. Kag Guimaras, 9. Sige-sige ba? Ang saka panaog, daw hindi mag-iskirda si COVID-19. Sige, ang bakuna, ay manami maning bulo bakuna, no? Uy, may balita bala na mga 300 kuno ka doses ang Sinovac binaligya sang nurse sa Quezon. Ay ngaman, pwede galin eh. Amak po 300 ka doses, pila tagbaligya yato? Dami na migado giguro si Miss Nurse ay. Nga kinuot yato yung Sinovac kag ibaligya. Aklain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mass gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo
batian. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Kulo pangapi karon dugay-dugay lang na diri kita sa libre anay nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Di halos adlaw-adlaw ini. Alas 9 tubtob alas 10 antak na sa hapon dira sa Life Extension Clinic. Ang aton niya rekomendasyon kadto kamo dira. Sigurado ya las 5:02 na. Anano ang mga balita? Maayo man niho. Nagdangat kuno sa isa kagatos kasako. Bao, grabe. Basura nga nakuha ka na tipon sang declogging team sang Bacolod CDRRMO sa Libertad Market sa sulod sang 4 kadlaw umpisa sang weekend. Suno kay Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sang CDRRMO. Natapos ang Libertad, sunod dayon ang Burgos. Di kalabanan kuno nakuha sa drainage, 80% gidutan, 20% plastic. Suno kay Vargas, makapila ka bisis nga ginpahanumdom ang mga market vendor na tumangin responsable ang kamuha sa inyo basura. Umpisa naman ang DPWH Bacolod District Engineering nga opisina sa pagpatigayon man sang ila declogging operations. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Kay Jens Oribos ang quiet good morning. Kay Milvin Solidarios Abdo, si Dilia Liabia siya. Si Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Kay Borle Salbalion, good morning. Kay Ronnie Gordon. Kay Kent Bulakawanisa sa Barangay Handumanan. Kay Marlon Villaruel Mendoza. Kay Rimar Biranyo Lingoste, ari man siya. Kay Teresita Urita Kahuraw, kay Utay Benedicto, kay Arnold Bidayo, kay Jinky de la Agdon, kay Warren Ortiz, good morning, kay Dilmar Dikinya. Nagasakay siya sa Carnival Cruise. Sa cruise ship gali siya, nagasakay si Dilmar Dikinya. Di Anton Diaz ang Patria Village, good morning, kay Asmen Roldan Rabilio. Si Vanessa Mayo, kadamo iya sa mga fans siya, no? Good morning, May lang nga pag-monitor dira sa Minnesota. Kay H. Darling Mac Morris, good morning man. Naga-monitor man. Dugay-dugaya. Isa-isahon tayo na kay ginateleskopyo ko lang. Kung malagba kayo, sorry gid, no? Kay kisa ginalagas talang chimpo. Takabulan na kay chindi, no? Sang aton obligasyon. Ako niya makapulo panamyaw lang ko. Enjoy na ko. Sige, mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sa Philippine Standard Time, las 5:11. This time check is brought to you by
O diri kita, kapi-kapi kita gamit Dr. Alfred's Green Philippine Standard Time, las 5:12 na. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sang aton sini kapulisan. Police Lieutenant Colonel David Cachombo, Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police, pabor sa neurotest para sa mga kapulisan. Police Balita. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Pabor si Police Lieutenant Colonel David Cachombo, Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office. Ngay paidalom sa neurotest ang mga kapulisan. Kasunod ni Action Fred sang asod-asod nga insidente dito sa Luzon sa diin, mismo kapulisan versus kapulisan ang nagatiniruhay kag nagapinatsanay. Sunod kay Cachombo, Action Fred, dapat i-examine ang physical, emotional, kag mental state fitness sang tag sa kamakapulisan agod mahibaluan kung ano ang problema nga ila sinig ginaatubang. Mangin isa ina nakapolisiya sang PNP. Inaway sa ato niya sa organization, may office man kita yung nag-cater sini mo. So may mga psychologist kita yung ara sa PNP mismo. Nga need na nga mag-hire pa sa buwan nga mag-include pa sa expenses. So ang PNP organization na lang yun mismo ang mag-facilitate no, sa mga psychologist na dahil sa organization. Muna lang na silang mag-facilitate sa neurotest. May polisiya man yun nga regularly undergo ang personnel pa sa psychiatric test. Ang mga cases magiging natabo ang mosin na pero ang data itong basihan na hindi natin nila masiling so karampan so isolated lang. So siguro ang kakatabo sina may mga circumstances na reason behind din ano nga nagkakatabo but siguro sa personal na aspeto sa aton mga concerned personnel that is why nag-very short sa amo sina pero hindi siguro ang rason sa palisiya sa organization that is why nagkakaamo sina ang aton mga personnel na ang organization niya may mga proseso sa recruitment, stringent ang proseso no pag-screen sa aton ng mga applicants may proseso kita gina-observe. Kagamo ni gyud guro high time ni gyud guro sir sila ni PNP nga dapat ang atong kapulisan every now and then ipa-neuro test sila para mapasiguro lang ilang capability bala colonel. Oo, sakto man na generic no. So amo nga nasin ko how regular is regular so kung magsiling ta yearly so kinaati sa mga pamisyon ang psychological capacity sang personnel ta within a year kung every time ipa-undergo ang ating personnel sa psychological test. So ikaw ya colonel personally ginaabi-abi mo kag pabor kag idya nga dapat may neuro test gid pwede man once a year or every 2 to 3 years colonel. Yes, so kung inanglan personally daw pabor kita dira generic. Police Lieutenant Colonel David Cachombo, Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Ining report ginadulong si Yosa Kalwan sang Santon Plaza Soap
Las 5:16 na. Puerte, no? May man na. Bisan paano, agud masiguro ta nga husto ang ila sini nga serbisyo. May ara pa gani si Lizaria nga, hoy, nya tanan nga mga pulis ba si kon luwas sa balay nyo, may ara pa iba. Personal inasa nga ton mga kapulisan. Kay Dodge Dalida, good morning. Kay H. Darling Macmores sang Orlando, Florida, USA. Ilo sa pamilya Hukson sa Barangay 26. Kay Raquel Dimala. Kay Junel Cartel Bilyote sang Central Mahao. Ay kay Barangay Kapitan Arisha Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Cathy Bir. Kay Teresa Luxen sang Quiet, good morning man. Kay Atia Kim Eriman. Kay Marlene Diaz. Kay Diosdado Propunga, tamaw ya kododa. Ya asawa Helen Gulmatico Propunga. Good morning man. Gina teleskopyo ko, damayo man tong Swiss ni. Gamit ka sang para daw lintibla nga makita ko ang mga nagapulo panamyaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Nagkakinahanglan. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balance
balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Standard time, las 5:21 na. Diri kita. Kung may bukol nga may kapan sa lawas, abyan hindi na pagpadugaya, tunawa dayon gamit Santon Plus Herbal Capsule. Madamo nga testimonya nagapamatuod nga ang mga bukol nga nagtubo sa lawas gintunaw gamit nila ang Santon Plus Herbal Capsule. So, aprobado na ini. Sa una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera okay man. Galingan mo lang na, may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, tunawo niya ang bukol nga nagtubo sa inyo lawas. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi kadali tapikan sipon nila na tubot ang kaso kag iban pa nga pamalatian. Yaman ini nga malatian malapit-lapit sa COVID-19. Pero kung naka Mighty C kamo, mabakod ang lawas, mabato sa anuman nga pamalatian. Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Gaupo di Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 11-26. Una nga bula 11 kag 26. Second draw 36-34. Ikadua nga bula resulta 36 kag 34. Third draw 7-28. Ikatatlo nga bula resulta 7 kag 28. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 642 kita. Ang jackpot 12,515,727. Ang resulta 9-2-20-26-1-32. Resulta sang 642 9 2 20 26 1 kag 32. Saylo kita 649 jackpot 84,057,406. Baw isa naman ang jackpot, instant millionaire. Are ang resulta base kamo ang nag-jackpot. 10 20 32 40 8 11. Resulta sang 649, 10, 20, 32, 40, 8 kag 11. Jackpot? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Uy, morning, dira kay Marlin Diaz sa Barangay Sumag. Taga Sumag, good morning. Kay Jake Ako Salim, sang Sipalay. Kay Jocelyn Kalamaanda, good morning. May lang pag-monitor. Dira kay Renabel Gamboa, morning. Subong dira kay Nilse Realista. Good morning da. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Diri anay kita mangkot ko sa inyo, may asma ka, wala untat ang pag-ubo mo, may pneumonia ka, bronchitis, ulala na ang paggubag sa inyo baga. Mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sa inyong kidney,
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. The time las 5:32. This time check is brought to you by Nuk po naman kita, anong report, lalaki na dakpan nga nagpangawat sang motorsiklo sa banwasang ilog
Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred na dakpan sang otoridad ining isa ka 18 anyos nga nagpangawat sang motorsiklo dira sa may Purok Mulave, Barangay Tabogon, Cabancalan City, probinsya sang Negros Occidental. Ining suspect aksyon na Fred ginkilala sa kay Justin Codico. Ini siya pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Apang ini ang nadakpan dira sa area sang ilog na aksyon na Fred. Sa din ang nagapanagya sang motorsiklo ngaya sinigin kawat amo si Lorenzo Paglumutan, 51 anyos nga residente iniya sang Barangay Dankalan, Ilog, Negros Occidental. Ini nasambit nga motorsiklo isa ka Honda TMX 155 nga nagaduag sang blue aksyon na Fred. Karon sini ang suspect yara na napaidalom sa disposisyon sang Ilog PNP para sa dugang nga investigation. Ining balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Kay Rinabil Gamboa, good morning. Dira kay Ning Judy Kalubihan Arostike sang Limire, Iloilo. Bao si Eddie Laos kag si Nanay Isabel ga monitor man. Dira kay Mercy Flores sang Hong Kong, taga Hong Kong, good morning. Kay Marilo Dolomente, kay Rodilyn Alvarez Bayabado, kay Niel Brian Balues, good morning. Si Elizabeth Malata ho, ay birthday subong ni Maria Cristina Malata kuno kag apoya Estia Destiny Arsenio. Correct ni ang pagbasa ko sa mga ngalan sa nagahiwat sa ila birthday karon nga adlaw. Sige lang dasol kay magamit tabla sang teleskopyo. Kay Risa Ocampo, good morning man. Sige, babalik ako pagkatapos ni. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid ako. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Las 5:39. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mga Pwede magdinapo, subong. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subong daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw,
wala ng pula, wala ng orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Daw si Senador Manny Pacquiao subong ang pinakyaw gid ang isyo. Subong ang garangkada siya presidente gid. Si Presidente Duterte, pati si Chavit Singson, nablang migo gid kun boxing at toto. Wilaswasan ni Manny Pacquiao manatandog ang iyasin nga intereses kita mo gila na. Ay, puerte o. Hindi maintindihan. Morning lada kay Risa Ocampo, kay Peter Alvarez, shout out na pamilya Laraya Sambago, kay John Biaten Sibalios, diraman kay Milagros Morales sa Barangay Maaw. Bawa pa, kumari gali ni Johnny, kanday Banisa Mayo, kanday Elizabeth Malakagamala, si Rinaldo Riparo, good morning, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Diding Alohaminto, good morning, kay Bilini Pamusino, kay Banoy Bande sa Kabukiran Takuling, kay Rosila Siridon sang Qatar, good morning, kay Mila Milyara Sapol, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:52, Evergreen Herbal Capsule. Anong ipik?
Son, upod kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. Medyo arana sa aton special communication kung naka-standby na si Aksyon Eden. Si Florencia Villacampada sang La Union, good morning. Kay Ricky Serino sang Don Salvador Benedicto, arana si Aksyon Eden. Aksyon Eden. Action na Fred, arestado isa ka street-level target drug personality matapos kinserbihan sang Himamaylan PNP sang warrant of arrest bangod man sa kaso nga RA 9262 o kon Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 sa Purok Dubdub, Barangay Libacao, siyudad sang Himamaylan. Ang arestado ginkilala kay Paul Jason Alipato, 36 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Si Alipato ang mahimo makapiyansa sang 72,000 pesos para sa temporaryo man sini nga kahilwayan. Si Alipato ang priso karon sa custodial facility sa Himamaylan PNP. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw, kay ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatindot sa aton dugo kag atay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontray ni sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Mas naming updan sa pag-inom sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, nag-eduka, nag-balanse, kag nagapabakod sa aton immune system, ginatap na mga infection, ubusip, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pang nga balatian. Ang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, manami manining antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sa alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Balita sa patrol, ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55. Isulod na niyo, digitizing sa health kag emergency management gilansar sa Negros Occidental. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Kahapon nga adlaw lansar sa Negros Occidental ang ginatawag nga digitizing sa health kag emergency management sa probinsya. Ini ang ginpamunuan ni Governor Bong Lacson sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Katuyuan sini agod nga maplastar sang maayo ang taran-taran nga mga health kag emergency services sa bugos nga probinsya. Mayara sang gintukod nga One Hospital Command, 911 Command Center kag ginpaayo pa o kon ginpasangkad pa ang NOCHIP o kon Negros Occidental Comprehensive Health Program. Ang paglansar kadungan man sa ikaduwa katuig nga pagsugat akon pagsukat sa pagpangalagad ni Bong Lacson bilang gobernador sang probinsya kadungan man sa 2021 National Disaster Resilience Month subong bulan sang Hulyo. Today, as we launch the digitizing of our health and emergency management, we are taking not just a step, but a stride in handling this crisis in an adept and consummate manner. Let us make the dissemination of this development widespread. The Negrense need to know that in times of emergency, help is just a call away. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hirovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang... Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Cagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo ka salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts. Tingda kay Rinda Giroy Imalay sang handumanan. Si Rinaldo Giroy kuno ga monitorida. Kay Nimpa Ibanez, kay Russell Gomez kag Rodura Sikoya. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentary.